Edition. Upod sa ato mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Tuesday, Martes, kita magka-aksyon nga presentation sa inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Kung atong balikan ang aton mga kasaysayan, subong nga adlaw mga ka-aksyon ang nalakosan umaan nga nagtaliwan, ining ginakabig nga tiglikom o kung personal secretary sang pinakaunang nga presidente sa Pilipinas, si General Emilio Aguinaldo. Ini mga ka-aksyon mo si Dr. o kung si Carlos V. Ronquillo. Ariman sa aton nga history book, isa ka revolutionary chronicler. Ining si Carlos V. Ronquillo ang nagtaliwan sa Oktubre 18, 1941. Ining si Ronquillo ang ginbunag kag nagdako sa hometown sa iya mismo nga amay sa Kawit, Cavite. Nangin sekretary ini siya ni General Emilio Aguinaldo sang ulihin ng isa man ka mamalidha o kung mamamahayag ang mga kaaksyon sa kamamantala no isa ka journalist tapos ang outbreak ng revolution sang 1896. Si Ronquillo ang nagupod man kay Aguinaldo sa Hong Kong sa December 27, 1897 kung sa digto sila voluntaryo nga nag-exile tapos makaaksyon ang ang truce sa biyak na bato naging permahan sa Disyembre 15, 1897. He took advantage of his brief stay in the British Crown Colony agud nga magtuon sang Ingles. Sa mga kaaksyon, gin-appointed siya bilang major sa Revolutionary Army pagkatapos nga nagbalik ini sa diri sa Pilipinas sang uli naging military aid ni General Daniel Teruna ang commander sang military expedition sa Cagayan Valley. Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz. Mga kaaksyon, 68 days na lang antis ang adlaw sang Pasko kag 75 days antis ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Dili kita sa itong mga pangulong dinalan. Aksyon John Diaz, balita na patas. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nano ba na mga bolobalita nga dapat inyo bantiyan diri man sa aton nga pagpangalagad diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition sa aton nga headline number 1. Isa ka aktibo nga barangay Kagawad ang ginluthang patay dikto naman sa area mga kaaksyon sa banwa sang Valle Hermoso sa probinsya sang Negros Oriental. Natabo ini nga insidente kahapon gid lamang sang hapon kung sa diin mga kaaksyon ginaligar nga ining Kagawad ginluthang patay sang ginaligar miyembro mga kaaksyon sang rebelde nga grupo. Aksyon Radyo. Sa report nga aton man nga nabaton gikan sa mga otoridad, ginpayag diri sang spokesperson sang Negros Occidental or Negros Oriental Police Provincial Office mga kaaksyon nganing biktima isa ka aktibo nga membro or kagawad mismo sang isa ka barangay to be exact sa bahin mga kaaksyon sang barangay Tabon Valle Hermoso ang ginlutang ining biktima ang ginkilala kay Seno None Cadorna nga residente man mismo sa barangay Tabon sa Muman nga Banwa. Ini sang ginlutang pasado alas 5 ang takna kahapon sang hapon samtang ini nagapapauli na sila nga puruyan. Tisunod diri kay Police Lieutenant Colonel Rolando Lavisto ang spokesperson sang NOPO nga duha ka mga persona armado mga kaaksyon ang nagabalabag sa dalan o kung ginausoy nga dalanon sining biktima nga si Cadorna wala kuno sang nihoy kag niyay gulpi lang ni nga ginlotang nakaangko din ni si Cadorna sang madamo nga pila sa iya naman nga lawas nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Pero sunod diri sa kapulisan wala pa sila sang lead motibo subong man ang sospetsado sa likod sang krimen. Pero ang bahin diri naman sang New People's Army may palayag sila nga ginpagwa
ila ginako nga sila ang sa likod sang pagpatay sining barangay Kagawada. Sunod diri sa statement nga ginpagwa sang Leonardo Panaligan Command sang New People's Army, ining si Cadorna sunod sa ilang delegasyon, isa ka intel asset kuno sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army. Dugang pa diri makaaksyon ginatudlo nila nga si Cadorna isa sa mga persona sa likod sang mga reklamo, mga pato-pato kuno nga mga kaso dra mga kaakso no nga sa mga area nila sa Valle Hermoso. Sa ato naman nga headline number 2, kung sa Valle Hermoso may shooting incident tupad lang da galing kay Teo sakop na niya ka Negros Occidental, may isa man makaakson ka shooting incident nga nagluntad kapon, mga pasado naman nga alas 5 ang takna. To be exact makaakson malapit sa isa ka hotel dira sa may barangay 4 sa sunad sang San Carlos. Ining biktima nga ginkilala kay John Ron Luca, 29 anyos, may live-in partner, residente sang San Juan Extension Barangay 6 sa sunad sang San Carlos. Sunod rin sa investigasyon sang kapulisan, nakabato ni kuno sang tawag sa isa ka persona nga ginkilala kay alias Johnny na naghambal nga malapit sa isa ka hotel mga kakson. Di ni masunlundon man ining biktima nga si Luca. Nagpalapit man to siya. Kita may isa ka lalaki nga nagatindog sa kilid sang dalan. Wala bala pinalapitan. Pagpalapit niya mga kakson, wala man nihoy kag niya. Gulpi man sa tiniro sining suspetsado. Kining si Luca nakaangkon man sa pilas sa iya diri nga paa, sa iya diri nga likod mga kakson. Sumong ginabolong sa San Carlos City Hospital. Pero interview naton si Police Staff Sergeant J. Caballero. Sunod diri kay Caballero do hindi pa kuno diri magbuya sa mga tinagay ning biktima. Kamba diri sang kapulisan ano ginatago-tago taman. Sa iban pang mga balita mga kakson, ipabati naton dugay-dugay ang aton nga interview gikan sa investigador sang si Palay City PNP. Perti nga aton balita may north, may south, pati oriental dalasa. May isa ka duha ka tuig nga bata nga babayi ang nalumos mga kakson sa sulod sang balde. Nga nung tabo sini diri subo na tabo sining duha ka tuig nga bata nga babae kay ginkompirmar bago lamang ni Police Staff Sergeant Cyril Banaco nga ining bata mga kaakson ginbawian sang kabuhi. Ang interview naton kay Banaco pamatian bantayan nyo dugay-dugay kaya ato ni napatmaton ato ni napabati sa tutaran nga mga kaakson. Balik na naman gikan sa Bacolod City Government Center. Arita na lupang doon man pagsaka sang cholera cases sa Bacolod. Sa SAM, cause of concern na sunod kay Councilor M. Ang. Perteno ang cholera ni labot pati digtoy bimagalona, silay, talisay, may mga kaso dapat kita maghalong. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Sa ato naman ng mga balita nasyonal, Pilipinas nakadetect na sa 81 ka kaso ng COVID-19 XBB sub-variant. Ang problema, subong kay do kabudlay balakon magbalita ka COVID kay kung i-post mo gani online, tagan mo do akigan ka biya kataho. Pero tanda naton, bisan masiling ka nga ginutok do, may pista diri. Di naton pagdula ng posibilidad nga may COVID kay TV mga na-record nga kaso mong, di ba lang? While there's still existing in confirmed cases, it means kami ara gid yung mga confirmed cases. Ginabalita ni to make the people aware nga dapat mangin may nalungon kita tanan. Hindi niya guba nga plaka kung nininto nga obra nga dugay-dugay ka balita parte COVID. We do this one because it's our responsibility nga para mapa-aware ang publiko that this disease is existing. Mapati ka kung hindi mo na niya, but you cannot deny the fact that this is still newsworthy. Nga ang tao gusto niya makabalo, may COVID pa wala. O tika may ko confirmed cases, may mga positivity rates nga gagwa, may mga positive cases, but silingon, COVID is still around. It reminds us nga dapat kita nga pumuluyo, mas mangin mahinalungon dapat. Dapat maghalong kita sa tanan nga mga tinion. Inflation kag exchange rate gintalakay sa economic meeting ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition.
Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ato nga pagpangalaga ni Action Reports. Afternoon edisyon, Martes kita nga presentation, Oktubre 18, 2022. Subong hapon mga ka-aksyon, liwat na makita ang dulong sa inyo sa pinakamabagong madalagko nga mga balita. Nga natipon sa aton mga aksyon unit reporters, aton aksyon correspondent, handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulo balita. Sa kinanda na kong inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Standby ka mga ka-aksyon sa mga balita, dugay. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Hoy, kumusta ang aton nga mga kaaksyon? Aton nga mamaukod nga tagpalamati diri sa 61 ka mga kabaranggayan sa Dakbanwas ng Bacolod, sa aton suki sa kahanginan sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ka mga kaaksyon? Manami aton nga panyampo ang lakat sang panahon pagte ka mananaya subong hapon. May ara portion na galing sa probinsya, bala ko maglili ka dito southern portion, do medyo nagagulugal-om, pero fully nga magpadayon nga manayanaya ang panahon. Mangin manaming lakat sa aton panyampo, bala, no? Kay para ka-enjoy ang tanan. Remember, we are already on the 18th day of the Mascara Festival. Pila na lang kadlaw na bilin, ho? Antes pa man magtakop ining kapistahan, hopefully ga-enjoy ka mo dira gyapon. Kung sa diin ka mo subong, enjoy lang ko dali ka rin sa Bacolod, enjoy man at lang yung activities, kadamo sang ginpreparar ng activities during local government unit, subong man ang organizers ng event, bala? Perte kadamo sa activities nga ila diri nga ginapreparar. Pero mga ka-aksyon, ikdaw yan sa tiyempo, kaya ipit yun ang aton oras, i-check nato ng aton nga patrona. Ato naman nga Bramado Patrol sa pinikuling sitwasyon sa palibot sang syudad. Action Reports Afternoon Edition. Pod naton sa patrol si Action Zil Minardo. Action Zil, mayong hapon. Action John, nagaluman niya hapon. Nagagulugal-om na naman. Oo, nagagulugan naman. Ahay. Malokon. Ano? Malokon na normal. Lagi nga ganda niya kada hapon. Sa bagay to, no? Do ka normal, nagin man lang ya. Pero namin Action Zil, kung ang pagsiling ka normal, bla, marabla magtawhay lang ang panahon na. O kung ang pansimpo, ay hindi lang magulan. Doon mo na sa tani, bla? Ambasan sa pad ko na layo niya. Taway ni. Layo sa patag. Sana all. Amat manhawa, do ka lang mang sundang umaksyon dyan. Laging likaw na, manikang din pa naman. Di nga daw, hindi kita traffic. Ito na kami sa may 17th Street, No, kaya doon agito, ang sa may highway, gudala aksyon na dyan, kaya na, kahit uwi mo tayong buwis, kami tanong mo, kaya daw alang-alang, gila ang traffic, yung subong hapon. Okay. It's heavy, no, dito sa may lakson niya aksyon dyan, especially dito sa may DS at na drive yun. No, kaya ito yung mga intersection sa action doon, no, so party, diriya sa may asdal sa Bacolod, kagina, ang nangyayabot sa kagina, init, pagkatagiti, kasi niya ang init, pagkahapon, nag-gulugal-om naman, no, kasi subong kaluyan, hindi mamamba kung maulan siya, kung hindi, diri sa piyak, no, side action dyan, do, kasanag man, no, sa ganyan galom, pero dito sa going to south, do, kabugat din, no, ang dito siguro ba sa mga south ni area do na siguro ay kidoga aso-aso gid bala kung Buga aso-aso. Sana all. Do inasalba. Sana all. naman bago ka lang nakakaon. Gigutom ko gani, do kagina ko to nakalin. Hindi ka to gutomon imo nga perte itong wakal ko tong daan kay na. Oh no. Tama sa commercial. Commercial ka gali ba ang gali mo barbecue. Gani. Pero anyway, Action Zil, ano mga possible nga area, for example, ara ka sa Lacson? Ano masuggest mo din sa pwede ka liko bla para bla ma-divert kag may mga diversion road pag yapon nga pwede nila agyan para malikaw bala sila sa traffic, ha? Amo gyapon na siya dyan, kan din sila masulod. Pagka lakos nila gyapon sa highway, gutok man sa gyapon, bisan din sila magaging sa may barangay 3, barangay 4, barangay 8. Gyapon ang nakasang trapiko, pwede sa gyapon na sundan. How about ang circumferential road? Advisable nga di ka ma-divert abi kung sa circumferential road ka malabay kung nalink ka rin sa may Tarisa area, kung ang plano mo yabi pakadto ka Southern Negros, matabo ka lang yan labay Bacolod.
pwede ka okay, subong ang lakat sa trapiko, dra circumferential? Kung hapon na action dyan, naman yung oras siya, mamba sa traffic, isa gyapon, nakat ng traffic, na slow to moderate yung gyapon, sa circumferential road day, kaya mga dalagkuan, yung mga salakyan, na drama na nag-aalagi, kagati doon ng sa aton, bala doon na bantog, na bala nga mo inaan shortcut, o dira sila be, no? Kasi nag-itlaga nila, kaya expect, malibwak, pero sa gyapon, ang nakasang traffic ko hindi tamamban nga tawhay sa circumferential road. No? Action Zil, di ba na, I don't know if you're familiar, di ba diri sa may circumferential, may track ban, kita o diri sa Bacolod City, may track ban, kita nga na implement. Track ban starts at 4 p.m. Di ba? 4 p.m. Kaya dahil pa sa una sa pagsulot ko din sa patrol, amo gina oras niya, track ban, gina 4 p.m. Hasta alas 7, di ba? Or alas 7 o alas 9? Alas 7 action dyan. Oo. Kung ako lang doon Action Zil, feeling ko lang ha, 7 p.m. sa mga urbanized naton nga lugar sa syudad sa Bacolod, 7 p.m. damo gigapon sa lakyan. Tikis Action Zil, maglabay ka circumferential, ang La City mo, gaginutok gyapon, perti gyapon ang traffic. Siguro ba sibla magsulod sa utok sang aton nga mga local legislator. Basi pwede nila ma-expand. Imo bala ang track ban until 8 or 9 p.m. Para bala to giveaway, gid yun na ano ta, na diri ano kay perti magsulod sila ba o gadi naguso dira sa may Bangka Koreo. Things lakyan. So, ikaw ba lang gamay mo sa lakyan niya, kordamon ka gid, hadlokan ka magtupad sa ila, kay man ka mga dalagko sini, no, kagati, makitaan ta man na permeng nga mga dalagkuan, didaan, circumferential, gina sa lagagi, action dyan mo. Hindi mo sila makapasayang-sayang, gidiri sa Mayan City, sa Cebu, sigani, 7 to 12 na sila action dyan. That's why sa nagligad, gini kung permarta na kaya Police Major Jinji Liba, kung nag-designate gid man sila sa mga traffic enforcers kung gabi. Actually may ara gid, kay may ara na sila isa ka lugar Action Zil sa may circumferential. Nga dragin man sila naga-station. Kaya kay amo na ba sakto nang babo pero tikad lagko sa mga karga sini may ara dan kisa nagapinagusto lang yung mga truck. Makon mo do ang ilagi na karga do halos duwa na ya ka truck ang makakarga sina. Galing KT, why maging ang proper regulation naman malabantay amo sina oras kung gabi para pang dakpo rin ang overloaded nga mga tracking. Pero ako na lang ginano ko lang is para ma-clear anay ang dalan sa mga private. Not totally clear, pero wala mga mabuhin-buhinan, mga 50%, 70%. Tapos bala kung pagbuya bala naton sa madagko ng mga truck. Ang oras bala ya do ligwa na bala, hindi na bala delikado para nga example delikado, kadwa perting traffic. No, do tun-an lang siguro after maskara, base pa man lang. Kaya kung magamba, naman isakto ng punto mo action dyan, nagamba ka ng 7 p.m., makitaan ta na, damo pag ginaya sa lakyan mo, iskan mag-aras cheese, pagani kung kakis action dyan, basta may mga activities, diri sa may syudad at sang Bacolod, o kung weekdays, damo sa giyapon, ang makitaan natin, yung mga salakyan sa daranon, hindi lamang diri sa city, miskin na sa may circumferential road action dyan, no? Oo. Ano gani, ang bakwel kay Papang, ibutangan niya na pakpak ang patrol. Sana all. Wala pa na ganyan pakpak, sabi ko lang may aran na. Ay pa na, mula na yan, wala pa na pakpak. Ano pag inabi kung may pakpak naman? Sana all. Tangan tala pakpak sa uli, kay para dasig ang aton nga biyahe, bla? Oo, gani, ginaplanuhan na. Anyway, kay Kabalok Action Zil, para maklaro lang, ang traffic hindi na natin ma-avoid because highly urbanized city, kita more than 100,000 a day ang nagasulod rin ang mga salakyan. Importante lang natin yung may traffic management. In feeling ko lang kung may maara proper policy or legislation, abi, though may ara na gid manina, pero lang, ang legislation, this is developmental mo. It's still developing. Kasi gina-continue na dapat na pag-study, hindi na sila nga pag-organize mo na, pag-pass mo sa isa ka ordinance or resolution, amo na dayon. Sometimes it would not be suitable in the coming generation, di ba? Mo na gina-repeal naton, ginaliwat naton, pero base pa lang, no? Ang in the future, makita nila nga do ka kulang na subong ang alas 7 nga truck banaw. Abi mo on tabi alas 8 or alas 9, ni be? Oo, speaking, dari sa may gatos law, may bala action dyan, no? Kag, ano yan yung street ako? Nalipat ko. Andre, gatos law, no? Sa traffic light, may bala action dyan. No? Abo ni oras, sila na nag-andar kasi wala pa traffic enforcers. Anyway, dragrong area Action Zil, you know why? Kaya feeling ko, ang expectation nila, wala na sa lakyan nga makasulod anong plaza mong. So, ba siguro wala nila nabutangan na or wala nila pa-function ng traffic lights, expecting nga all nga mga public utility vehicle maliko na patuo dito, di ba? Dito na sila ma-divert palikod sa SM? Sa
SM sa action dyan, pero kahit yung intersection, ang salakyan nga, ano gyapon, may ari na gyapon na going nga to south, diri sa may dalan nga to Slough. No, so, may tendency gyapon nga nagsugat anay action dyan, no, sa apat sini ka, apat ka direction, kay ti sa may bangga, na diri ba na sa may antes ka pa LCC, na dira na nagsugod ang ginasiraduhan, sa may Gatuslaw Street, di ayon action dyan. So, ang tendency din sa mga salakyan, no, give and takes dapat, no, galing kay ang iban, gagulpe lang ni Buslog, no, ang kagina daw jutayan pa magbungguan na yung gawa to kasalakyan, no, ginasundan sa ninamon, titi wala traffic enforcers and traffic light, wala naman na siniga andar action dyan. Kasi ang traffic enforcers already ayun yung sa may before yung sa LCC, no, nga iskilahan sinasyon dyan. Pero ano lang gid na-observar lang gid sa mga drivers sining hinay-hinay na action dyan, no, ilabi na gid yung mga kanto sining guaan nila. So diri sa may entrance na gid kita diri sa Bacolod City Public Plaza. Na makita nato na reaction dyan na puno-puno naman katama sining ako na damo ang mga nagalagaw-lagaw diri subong dati ang baligyan na lang diri sa may Arquidobog atubang sa katedral do medyo mamingaw-hingaw gid man sa subong hapon nang kalabanan nga makita mo subong nga ari diri sa may Bacolod City Public Plaza isining mga estudyante no mga naka-uniform pa mga halin sa eskwelahan na sini action dyan no diri sa may atubang Police Station 1 going to Police Station 1 no dira ga tinumpok pero diri sa may atubang katedral do kalaka na diri sa nga tawo no kaya mga sabinay dito baligya atubang sa Police Station 1 panaog dito ayon sa may SM nga area action dyan kagati so far diri sa may area sa Police Station 1 halin sa nga nagliligad wala gid sang mga depuan nga mga hitabo ang na-record kasubong man sa iban pagid nga mga police stations man nga mayara venues sa nga Mascara Festival action dyan. Action dyan mo ina ang madulong naton nga latest update diri sa may syudad sang Bacolod. Observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol Action Papag Nixon Tao. Ang pinakaling sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod sa mong lamang nga hapon. Maka-action standby ka madara sa mga dalagko kang mga bago nga mga balita kay durong naton sa inyo sa pagbalik sa Action Reports Afternoon Edition. Barangay 684 drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share,
na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano man daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary na. For butang. I-records ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung kumanatin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko da nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kay pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubauna na, nakabati ko na. Ihanak na ng San Diyos ang pag-ubay na pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay kong Prince lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time na makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog Dara kay Ma'am Elizabeth Gamala, kay Ma'am Ana Sinoro. Good afternoon dara sa inyo, no? Ngayong hapon, Ma'am Ana Sinoro, Sir Bert Lariosa. Good afternoon, Ma'am Homa Lumingna. Ngayong hapon, man. Araman si Ma'am Jocelyn Song Comedia. Mga kaagsun, kayo nagilamang sang aga, mga pasado las 8, no? Ang report dari sang Sipalay City PNP, mga las 8:30 sang aga mong nagluntad ang isa ka aksidente dra mismo mga kaakson sa bahin sang barangay Nabulaw. To be exact, sa may Francisco kung San Francisco Village, sakop sang barangay Nabulaw sa Sipalay City. Ang natabo mga kaakson, ang isa ka duha katoy nga bata nga babayi, hindi na naton pag-iname kay minor ini siya. According diri kay Police Staff Sergeant Cyril Banaco, ang investigador, ginpahayag nga ini mga kaakson na lumos sa sulod sang balde. Sunod diri kay Banaco sa aton interview nga upod sining duha katoy nga bata nga babayi ang iyang amay sa ilang nga balay. Subong man ang duha ka bulan niya nga manghod. But siningon ining biktima, ang duha katoy nga bata nga babayi amo ning magulang. May manghod pag isa makakson duha ka bulan. Sa ilang nga balay nabilin sila nga 3. Kang iloy gani sining duha katoy nga bata nga babayi nagabaligya sang mga ulutanon sa proper sang silay. Ining barangay Nabulaw, mga 20 kilometers ni ang kalayoon niya gikan sa proper sang Silay City. Tambad rin ni Police Staff Sergeant Banaco, las 7 sang agay nagabiyahe na ning Iloy. Subilin kining 3, ang amay, ang duha katoy nga bata nga mo ning biktima, kang duha ka bulan nga bata pagid sining nga mag-asawa, ang manghod abi sang victim. Timing ko makakson nga hala sila sa gwa sang balay, ining amay kag ang victim, ang duha ka tuig. Naghibi ang manghod. Of course, ginkadtuan sang amay sa sulod sang ilang nga balay. Wala na kuno niya kinyo, nakibot na lamang ining amay, nga wala sa pangita kundi nang iya nga bata ang duha ka tuig. Sige man kuno nga painom niya bla gatas, kay sige ngoy-ngoy mo. Gahibi ining lapsag. Pagwaya, nakit-an niya na lang nga to na to nagakulob na sa balde nga may tubig mga kakson, ining 2 years old nga babahi. Ang subo sa diri kay giningagaw nila dala sa ospital o galing kay Tio dead on arrival. Na actually sining hapon na interview naton ang investigador no sang Sipalay City PNP, si Police Staff Sergeant Cyril Banaco. Live sa tanin naton galing kay dumigirespondihan pagit sa subong hapon nga isa man ka kaso dito sa may Sipalay, tambali basib naman ang alang sa oras. Pero we really tried to check no ano gid ang natabo para at least ang confirmation bla mahalin sa iya. Ano si Police Staff Sergeant Cyril Banaco sang Sipalay City PNP. Nakabato kabilitas ang ano sa tawag sir nga may trauma ko no sir kasi ang biktima sir gindala sa Sipalay City Office. Tapos sir nagdagto kami doon na ganda kang investigation na panamo sir ang biktima sir amo si Sim. Si Sim kayo rin sir lumatang. Dua ka tuwing ka sir babae ka residente sa San Francisco Village barangay Nabulaw. Okay. Ang investigation sir, o kung dyan sir ang iyan ang tatay, si Rumi. Tagang iyang manghod nga dua ka bulan para pasulot ang balay. Okay. So sir, ang iyang nanay si sir is nagapaligya siya sa pagdala sa mga otan. So sir, dali sa may palay. Oo. So nagbiya na siya sa aga sir, mga around 7:30 nagbiya ang iyang nanay para magbaligya sa ilang akuan. So nagbilin sila isang tatay, ang biktima kagang ang nakapag isang biktima nga 2 months old. So sir, nagbibili niya ang kuwan ang manghod nga 2 months old, ikatuan ni isang tatay, tapos sir, ginbili niya ang anak na 2 katuig, biktima sa Guatang Balay. Oo. Tapos sir, sa Guatang Balay, may paldi na sir na takbo, na puno sa tubig.
Wala sir matalitangdan, matapos sir mapatipid. Oo. Matapos sir mapangipot ang anak, pag sir, sa pangita yung anak, makita sir nga. At wala sa naglatuan na sir na susunod na pang balde. Wala sir talaga ulang. Oo sir. Tapos sir, ang kwarto sir, may bangko, siguro sir. Posible sir, dito sir ang tungtong kag na. Naglako siguro sir ang lawas sir, kag wala na sir makabalik mo sa akong na sa kaya pagkalumos. Ang balde ni sir may tubig, gid magaling unod. Oo sir, oo. Kamunod ito sir. Okay. Kamusta ang bata, sir? Patay gid sir. Patay gid. Pag-abot sa ospital, patay na nga daan, sir? Oo sir, hindi sila sir dito na rival sa ni Dr. Oplo sir. Sir, kung kamo pa, ano ko na sir, dugay lang, antes nga na-discoveryhan nila nga nalumos ng bata? Ilang mga minuto siguro sir. Pero mga sobra siguro sir, mga 5 minuto. Okay. Kung naman sir, expect sir mo kay araw man lang sir, mulapit man lang, pag-weta makita naman lang ang bata yun. Action Reports, Afternoon Edition. Ang mga ka-aksyon ang interview natin kay Police Staff Sergeant Cyril Banacos ng Sipalay City PNP. Subo-subo ni tabo sa bata ni. Kaya nagkatiway ka naman ni iba nga balasulon. Kaya tabo na ini. Kag anyways, ining iloy nagapangita man sa ilang para bala may pakao man sa iya nga mga kabataan. Ang amay siguro why man bala nag-alawom nga amo tumatabo. Sa nga bata mga ka-aksyon kaya tibi kinabantayan pag isang daan nga minor di edad pagin, no? Dason along-alungan ginaton, bantayan ginaton. Muna nga babla naton mas mayong araw tupad naton pero may makita blang sitwasyon na. Sige mga ka-aksyon, Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:55 na. Sa aton nga pagbalik, dugang pagig nga mabalita mga ka-aksyon diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Grow Rich Virgin Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilang ni Mandorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2
sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat kami sa TM nga ginatag sa amon pag hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat no nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay kung sa iyang mga kaupor ng mga opisyalis kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isip. Mayong hapon, good afternoon dira kay Papang Dennis Richard Tiboruma, kay Ma'am Diding Alohamiento, mayong hapon, namang gabi nagali, among kay Ma'am Ana Sinoro, kay Ma'am Inday Blasa, good evening. Mga kaakson, lapaw na kita sa panahon ha. Buwas naman ang iban karon nga mga balita sa Aksyon Firing Line. Inyo na batihan ang kabugusan nga pagpangalagad sa aton panatuntunan ng Aksyon Reports Afternoon Edition, Martes kita nga presentation Oktubre 18, 2022. Salamat kid sa aton nga Patrol 1, aton nga Brabado Patrol with Aksyon Zil Minardo, aton naman News Center Aksyon na Defensor Lisay. Diri naman sa Studio A Master Control upod naton si Aksyon Elmar Madera and Aksyon CJ Binares. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar and Aksyon Defensor Lisay. Kagkaron sa Aksyon Firing Line with Aksyon Marlon Hinovea. Karon man sa gabi, liwa kita maghirabati ay sa Aksyon Night Patrol. Sa kinaandar ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tiom sang kalipay kasubo mano kon kabudlayan. Hindi ini ang panghampang, ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines! Peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.